Balungos. Isa naman ka manami nga adlaw para sa aton tanan-tanan. Ini ang adlaw nga dapat puno sang pagpasalamat. Dapat adlaw-adlaw gid kita nga magpasalamat. Welcome na kamo sa aton nga programa ang Kuskus Balungos. Dirigid lamang sa inyo paborito nga istasyon. 106.9 ASFM, The Community Radio. Balungos. Ginapangunahan sang aton gwapuhon nga station manager, Kuya Hil Andan. Ang aton nga program director, DJ White Rose. Upod man naton sa technical side, Noel Bugna. kag syempre upod man ang bilog nga puwersa sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa. Audio Vision Editor, Romel T. Pineda. Kag syempre, welcome na nato ng atong duha ka lolo. Ari na sila nga duwa, ang gwapuhon nga sila, Lolo Miloy, Kag Lolo Ilyong. pasok! Hello! Good morning, Premiloy. Good morning, Prelyong. Isa ka maulanon nga panahon sa aton tanan-tanan. O may ulang kay nagwa ng bagyo, Premiloy. Way na bagyo ah. Oo, pero kadamo sa mga nagkalanabo, sa mga nagliligad ng mga sinimana, Premiloy. Oh, ang boto, hindi ko kaintindi sa nagkakatabo. Pero importante, Premiloy, pasalamatan natin sa gihapon nga ari pa kita diri. Nga nagapadayon sa aton nga programa, Premiloy. Abo gina ka buita kung bagambal ko no dila, life must go on. Yes, padayon lang gihapon kag siyempre buwas Domingo, hindi gid magkalipat nga magsimba, magpasalamat Premiloy kay nabatian mo tong balita nga na may linog kuno sa ano to Valenzuela. Valenzuela. Venezuela to. Venezuela. Valenzuela naman nila. Wow, grabe itong natabo, Premiloy, no? Doon hindi ko kaintindi sa mga nagkakatabo sa buong sa kalibutan. Ano yung mambal mo, Premiloy, sa aton nga dapat himuon sa mga nagkakatabo? This is the sign of the times. Yes. Times bla? 5 plus 5 times 5. Ito, damo kang hindi mo na balaan. Seryoso. This is the sign of the times. Oo. Panahon na nga dapat magpalapit kita sa Ginoo kang mag-alagad. Yes, pero damo nagambal, Premiloy, ti halin siyang gamay ko, amo na ni nga daan, ti nga duwas na subong, duway pa man nagabot, ha? Tiki, basi ginaulat sa pagka. Sakto, gid, no? Amo na nga palapit kita sa iya, bisan ano pang matabo sa aton nga pagpangabuhi. Hindi ta pag-ibaylo ang pagsimba kada Domingo o kung ang pagpalapit sa iya, Premiloy. Kung kaisa, Premiloy, kundo kwarta na ganing nagahari, kisang tao kalipat gid. Oo. Doga ka tintar gid kita, Premiloy. May mga isinab lang nga aga pa, may nanawag na simo, alas 7 lang sa aga, gahimos ka masimba. Oo. Kitaugan ka, Prelyong. Ikaw blawdan na, kaya kadasig si magambal. No ka gasulod ka gede. Sige. Ikaw alay una. Kita mo lang. May nagtawag si Maga pala City 51. Prelyong, mapamasahe ko karon duga-duga alas 9, tiking panimbaho alas 9. Ba. Ti, abal mo, hindi mo simba ko anay, sir. Ay, oo. Kung masimbagi ko, simple nahon ko na isa sa kwarta, Premiloy. Okay, labo ng bayo da. Pero galikin sugpunan niya. Ano ko na usap po niya? Prelyong, isa kami kapamilya mabayad sa imo 2,000. Subong kay kinanglagi namon masahe. Ti, ambalo mo sahe. Asa og tulang sir kay kamasayong ko mo tanan kay mapanimbaho. Sakto na. Oo. Pwede mo lang na mapaisol nga abi hindi mo pagpaisol. Pwede na. Kaliking lain dag sugpon niya. Ano? Kaliking manugsakay kay masirap plano karon sa launa sa ngapon. Uy. Ikinahanglan gid sila nga mamasahe kay pala nakitlawas nila. Tay bangkota ano? Ang himuon mo Prelyong. Masahion mo eh. Yes. Ando kwarta na na. Na bong. Pero seriously, mga kanaysaga, mga kaabyanan, kinanglan, ano lang pakabakod lang kita kay kisa mga tintasyon din sa aton kabuhi. Pero, ambot, kadasig sa aton madala, Premiloy. No? Kung balang puwasan mong tentasyon, may korona sang kabuhi ka nga bagabatunod. Wow. Kadaloms to. Sige lang. Oo, amo ginabas na tigulang, dalong din man magambal. Oo, nako. Andam ka kuno sa mga subakan, mga dagat nga wala nagabalod, kag wala nagauning tubig. Ay, nga ba? Kaya kung malunod ka, hindi ka kabutwa. Sa tuhod. Grabe man yung mga tigulang, no? Kaya ang mga sinunang, yung mga words siya, ginahambal niya. Siya lang yan kaintindi. Muna gani kasi ginagamit ko mga term na bla. Mga dalimuos na Oo.
mga tiniwis-tiwis Na, na mga quad, nagakagha. tikol-tikol. O tikol-tikol so na sa radyo ba tiago ng tikol-tikol mo? O tikol-tikol Siguro portion. dito sa diri sa amon, why dia ga tikol-tikol, laban dia tikal-tikal. Oo. Pangitaon ko ikaw, Prilyong, bisan pa sa alibutod, san akong tagipuson. Ay, ako Bertino. Kita may alibutod na. Oh, may libutod yung balang ko yung butod ang tiyan mo bla premilo nga dako. Balang ko nga butod ang Oo. tinigang. Pwede. Sige, hayos. Ayos gid no, pasensya na kamo no sa aton nga mga tagpalamati. Gamay lang ni nga kuskus balungos, pero panamyaw lang naton sa aton nga mga tagpalamati kay amigo Michael Loses, amigo Lito Palermo naga-support sa aton. Okay, Premiloy. Ang yawon tanay, si Toto Raymond Dalunis. Abi mo, Premiloy, naghambal sa sakon. Gapamahati, gid siya kuno sa aton nga programa. Ate, mayo. O, kay ginhambalan siya kuno ni Parimundeng. Nga pamati, kagid, kasi Parimundeng gatutok, gid kuno, kay basi libakon ta siya. Kamiyaw ta ang tanan-tanan nato na mga tagpalamati dira sa Bacolod, Iloilo, Rojas, malabutan sa aton pagpangalagad, Premiloy, ha? Kag bantayin ninyo ang pinakabag-o naton nga drama ang Barangay Naisyaga. BNYG, no? BNYG, Premiloy, no? BNYG. O, Barangay Naisyaga. Bantayan nila na Sabi ko, ano, BNYG, massage, brain massage. wala na mo ginabalaan, no? Bantayan nyo na ang aton nga drama. Kay ipabati naton ang aton team song diri sa Barangay Naisyaga. Ari ay! Barangay Naisyaga! Ang barangay nga puno sang kasadya. Barangay Naisyaga, may pagpalangga. Ang mga pumuluyo nagahang panay. May mga pasaway pero nagahatag kalipay. May lilinaway pero nagapatawaray. Ang kapigaduhon sarang mapaiway. Kayang paghiliog yun nagaisa sa aton. Bisan may problema pa, basta nagabuligay lang kita. Kari ka na diri sa Barangay Naisyaga, may pagpalangga. Barangay Naisyaga. Yari na ang mga bulag nga masahista. Nagadulong sa inyo sang drama nga puno sang komedya. Barangay Naisyaga. Ang barangay nga puno sang kalingawan. Barangay Naisyaga, may pagpalangga. Ang mga pumuluyo nagahang panay. May mga pasaway pero nagahatag kalipay. May ilinaway pero nagapatawaray. Ang kapigaduhon sarang mapaiway. Kayang paghiliog yun nagaisa sa aton. Bisan may problema pa, basta nagabuligay lang kita. Kari ka na diri sa Barangay Naisyaga, may pagpalangga. Barangay Naisyaga. Barangay Naisyaga. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Migo Charlie Bordan Permiloy, Kevin Bordan ka pamati sa ton DJ Kevin wa. May programa man sa kuno sa radyo yato. Mayong aga kag mayong pagpamati sa inyo tanan-tanan. Pahok apa kami da.
Si Tatay Romeo, si Nigaran, ka pamati mo na sa aton Parmiloy, no? Aga pa mati daw siya. Si Inday Queenie, da kag si Toto mati, mayong aga lang da sa inyo. Kag mayo lang pagpamatis. Toto sa yon. Oh, hindi ka magpasaway kay mama mo ha. Kay tito mo lang. Sige padayunan nyo lang ang pagtutok sa aton yung programa. Kuskus Balungos. Sa radyo Premiloy, puro music lang gid kita na yung mapamatian sa radyo kay kabalo ka. Oper kami subong. Oh. Oh, kita mo minag-text. Kuya Hilto Why pa time limit ko robos na. Oper kami subong sa radyo kay Dabo sa kita palingkuran. Oo, damo kami sige hikutar ti subong sa YouTube lang ta anay. Pero dason nga Sabado mapatian nyo naman kami liwat dito sa radyo ano. Sa radyo may pamatian nyo to yung mga requested ng mga music Premiloy. Kasi nagana lang yung kuskus balungo sa radyo mo. Oo, Wala to ang patugtuganay dito kay mabatian man ta dito sa 3GFM 89.1 kag ESFM 106.9. Sige. Sige. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Ariyo, nga amon nga original composition balay pabati na mo nanay sa inyo ang Sadya Gid Mi Karon. Arranged by Toto Romel T. Pineda. Composed by Mr. Emilio Magbanwa. Na sadya gid ni karon. Labi na gid kon lagson ta sang aton gid pangutangan. Sadya gid ni. Kag nabantayan yo man gali Premiloy ang katapusan nga bahin na sang aton nga naisyaga joke time drama. Ayos. Sige, ayos. Pabati lang. Hambal sang kalabanan, kadamo na sang aton problema. Pagsugod sang gera, nagmahal ang gasolina. Nagsunod ang bugas, sudan pati na ang gatas. Nagsaka ang plete, pano na ang aton mga estudyante. Pisa ng mga nagaobra, ang sweldo ginakulang pa. Bisan may problema, dapat maging masadya ka. Sunda kami nga mga negros kanon. Bisan ano matabo sadya lang gihapon. Wala na tabugas sadya gid ni karon. Wala na ta kwarta sadya gid ni karon. May nagailinaway sadya gid ni karon. Damo ko utang sadya gid ni karon. Ginbayaan na sang nubya sadya gid ni karon. Wala na gauntat ang problema ta sadya gid ni karon. Importante nagapadayon kag sadya lang gihapon. Pagkabagkod lang gid kita, importante sadya ta. Sadya, sadya, sadya. Gid ni karon. Sa barangay namong may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Okay, Premiloy, antis ang tanan. Ginapahibalo nato ng aton mga pinalangga nga mga kanay siyaga kag mga ka-IS. Kung nagapalanakit ang lawas, anong dapat nga himuon, Premiloy? Ipamasahe. Kung nagapalanakit ang ulo, Ipamasahe. kung nagasakit ang likod, Ipamasahe. nagaalay ang balikawang, Ipamasahe. nagapalamanol ang tiil kag kamot, Ipamasahe. Oh. Kung kulang ka sa tinulugan. ipamasahe. Amo nang pinakanami da. Siyempre, Premiloy, diin kita dapat magpamasahe. Sa pinakamalapit ka masahiyan sa inyong mga lugar. Abaw. Siyempre, kung diri ka sa Kabankalan, pwede ka diri makakadyo sa... Lower ground floor, Gaisano Mall, Kabankalan City. Wow! Kag siyempre, anong dapat pangitaon nga masahian? Ang Syra Blind Massage. Abaw, Ayos. korte. Siyempre, ara dirang aton yung mga masahista, sila ni Maki Paloma, Terebel Paloma, kag ang gwapo honda nga si Mister. Apo ko bla, si Romel Pineda. Abaw! Ari man diri si Toto Emilio Magbanwa. Ngakon man nga apo. Sobrang gwapo na. Grabe ka naman.
Ari man dire ang pinakagwapa. Naton nga receptionist si Hana Ariola. Abaw. Gayom-yom, gid siya dayon Permiloyo. Problema pa ang kalipat. Siyempre, ari man dire ang unique massage. Purok paglaom barangay Bato. Ara dira si Kuya Hil Andan sa unique massage Permiloy. Kadto inyo lang. Kag magpamasahe. Siyempre, pwede man kamo dire makatawag sa ASFM. O kon makatext kay Kuya Hil Andan o kon mag-message kay DJ White Rose. Pwede gid ka mo maka-inquire sa aton sa 0951-6069-696, 0951-6069-696 para sa dugang nga impormasyon mga ka-ES. Unique massage sa Sagay kag Syra Blind Massage sa Kabankalan. Di ginahambal. Wala git. Ano man ang panahon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom among magapabakod sa aton tagipuson. Why nagid kita siyang panahon Permiloy? Diri na lang gid kutob ang aton nga pagpangalaga diri sa inyo paborito nga programa ang Kuskus Balungos. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa, Audio Vision Editor Mr. Romel T. Pineda, Ariman si Toto Rejan Domingo kag Peter Gabrina. Kag upo diri ang aton bugos man nga puwersa sang 106.9 ASFM nga ginapangunahan sang aton gwapohon nga station manager Kuya Hil Andan kag sang aton program director DJ White Rose. Kag ang aton nga kaupo diri sa technical side si paring Noel Bugna. Sabay-sabay. Kag siyempre dason si Mana ket anay naman kita diri sa inyo ginasaligan, ginapamatian nga programa ang Kuskus Balungos. Ako gali, si Lolo nyo Miloy. Kag ako naman si Lolo ninyo Ilyong. Kaupod kay Miss Catherine. Kag Papa Mel. Madamo gid nga salamat. Bye-bye. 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 ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama musically offer so beautifully. And it goes accidental, our voice is clear. ASFM, your friend always with you.